Sang una, makaon ka sang buhi nga manok, viral ka. Mapatukob sa manog, viral ka. Subo nga tiyempo, kung gusto mo mangin viral, dapat teacher ka. Kay mga teachers naga-viral sa social media. Duwa ka insidente. Una nga insidente, mga teachers nag-viral tungod nagsaka sa babaw sang ato para mag-photoshoot. Ikaduwa nga insidente, teacher nagmala, sirena, naglangoy-langoy, kag sa suba nagkapakapa. Din ka. Gani, antis naton i-awardan si sir kag pasahan sang corona. Manamyawan na kita. Abuyog Leyte, lugar kundi ako nangin substitute teacher sa may Notre Dame of Abuyog mayong adlaw sa inyo. Tagtani, kamo naman ang ara sa mayong kaimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Ato na, nag-viral si sir. Kay man, naglangoy-langoy, kag sa suba, nagkapa-kapa, nagmala, sirena. Din kamuda. Gani artista siya. Tagaan sang award. Pasahan sang corona. Akon ana i-introduce si Sir Bini numero 29. Halin sa Purok Tangkong, Barangay Ulong-Ulong. Sir Moises. Di ba? Bonggang introduction. Gani Sir Moises, tagaan ta kasang award, isa-isa hunta, i-plastar tang imong mga awards kay deserve mo gid niya. Una nga award, Best in Overall Performance. Nagkadto sa Bini numero 29, Sir Moises. Nga siya ang nanging Best in Overall Performance, pamangkot ka mo? Sa iya nga gintaklat, sa iya nga ginlangoy, para lang maghatag sang module. Deserve ni Sir ang best in overall performance. Ang iyang dedication, kagang iya nga, nambot ko na nung tawag, basta dedikasyon sa iya nga profesyon. Amoy na siya kung gusto kong hambalon. Bongga. Wala sang may makapierde. Gani, sir, wala reklamo, wala sang may magprotesta. Imo ang award nga Best in Overall Performance. Ikaduha nga award, Best in Q&A. Kay nga nagdala ikaw sang mga modules. Inang mga modules para sa kabataan, para sila ang may mabalaan. Pero sir, daw nalipat ka, daw nalimtan mo na yung imong kaalam. Nga wala mo gin sulod sa plastic mo, Jol. Buot na lang. Tanigin plastic ni mo kay nga ako. Magkalabasa ang module, anhon sang mga kabataan, kay hindi mapuslan. Di ba, sir? Agree ka man? Pero, never mind. Ikatatlo nga award, Best in Talent. Bunga, di ba? Kay nga, si sir, daw amo nga naglambitin para lang kuhaon ang mga nagkalahulog kag nagkalabasa nga mga module. Una nga talent. Ikaduha nga talent, swimming. Ginlangoy ni sir ang suba. Natingala kamon kung nga naglangoy siya. Ambot pati ako natingala man. Kasi syempre, may cameraman, may nagakuha sang drone shot. Ti don't tell me wala sila bangka. Tapos, nga aging palangoy niyo sir, wala yung nasa ginambalan. Sir, sakay nga amalangoy kagid. O kung basi gusto yan ni sir, nga ipakitang iyang talent sa iyang swimming, kag siya naglangoy-langoy. Di lang tawa. Kuha ang Best in Talent. Pero sir, ginhakot mo ng tanan nga awards. Best in Overall Performance, Best in Q&A, Best in Talent. Pero, wala agad ikaw nagdaog. Best kan runner-up, wala ikaw na koronahan. Kabalo ka kun nga. Isagid lang nga rason, sir. Imo nang tanan, ara sa imong tanan, pero may kulang. Gani ari ako diri, sir, parang balo. Kung ano ang kulang? Sa swimming, sir, ang kulang. Kabalo ka na gid nga ma-swimming, okay pormada.
Ang buhok naka-ponytail daw pang Venezuela. Ang make-up pack na pack daw kay Catriona. Pero sir, kabalo ka na gid nga maswimming. Nga nagbarong ka. Sabta. Sir, maswimming ka. Kabalo ka na gid nga maswimming ka para manghatag sang module. Sir, nga nagbarong ka. Okay lang imong ponytail. Okay lang imong make-up nga nagbarong ka. Hindi ko kaintindi. Gani sir, kung may plano gid man ikaw nga mag-entra sa dason nga competition, bear in mind sir, bear in mind nga kon swimming dapat mag-swimsuit ka para magdaog kag sigurado kon swimsuit round ipagwaang tangga. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gani sir ha, hindi gid malipat. Numero 29, halin sa may Purok Tangkong, Barangay Olong-Olong, Sir Moises, kung may swimsuit competition, ipagawa ang tangga, kagang itlog, higta.